Sa Banwa, Sambarotac, Nuevo Iloilo, kaukus sa mga lokal nga kandidato sa PDP laban, ginaligar sulong sa supporter sa kontrapartido. Nakatutok, Ashley Liza. Nagpatigayon sang kaukus sa Barangay Bungka, Barotac Nuevo ang partido ni Barangay Cruz, punong Barangay Jose Marlo Lubaton, sang nag-abot ang isa ka lalaki nga ginaaligar supporters sang pamilya Biron. Sa investigasyon sang Barotac Nuevo Police, wala na uyuna ni Bernie Villanueva, 44 anyos ang nasambit nga barangay ang mga ginpangmit lang sa kaukus, rason kun nga agin sulong sini ang venue. Supporter siya sang family ni former mayor Hernan Beron. I don't know kung na-offend siya sa ginpanghambal sa caucus or ano ang argument nila o kung ano nga intimidation ang natabo between the two parties nga nagsulong siya dito o kung nagsulong giman siya tapos holding ang iyang firearm. Nakuhaan sang litrato si Villanueva nga bitbit ang armas apang wala na ini ma-recover sang kapulisan. Preso ini sa karon sa Barotac Nuevo Police Station. Kita man sa digital photo ang ipakita ni Attorney Dakilan niya, ma'am, nga may uyat siya. An object resembling firearm. Uyat niya sa iya nga wala nga kamot, sa tuo nga kamot, naka-pointing downward malang sa floor. So, makafile kami siyang grave threat. Kag ang firearms RA 10591. Gintigwaan sa news team nga makuha ang bahin ni Villanueva apang nagpamalibad ini nga maghatag sang pahayag. Si Lubaton ang nagapapili bilang alkalde sang Banwa kontra kay Brian Paul Beron nga bata ni Congressman Fergie Beron. Wala sa barangay si Cap Lubaton sang amon inigin padulungan kag hindi man ini makontak sa iya telepono. Sa pagpagig-angot sa news team kay Lemuel Fernandez, Chief of Staff ni Congressman Beron, ginpangiwala sini ang kaangtanan ni Villanueva sa ila partido. Pero siguro pwede. Pero kung bodyguard, fake news. Hindi sa certain Bernie Villanueva is not known to Congressman Beron. Hindi siya bodyguard ni Congressman Beron, hindi siya janitor. He is not even part of our campaign team. Upod kay Hans Desierto, Ashley Liza, 1 Western Visayas. Sa kaangot nga balita, ginpasakana sang kaso si Bernie Villanueva, may angot sa ginapasuni pagpanggamong sini sa kaukus sa Barangay Bungka, Barotac Nuevo, Domingo sang gabi. Kaso nga grave threats, disturbance to public order, kag illegal possession of firearms ginpasaka bato kay Villanueva. Sa karon, padayon pa ginatulid sang IPPO kung matuod ang mga aligasyon nga nagaangot kay Villanueva sa nagapadalagan nga kandidato sa Banwa. Sinasabi nila na nag-a-act daw to na security ng isang kandidato din na mayor diyan sa may Barotac, no? But this information needs to be validated pa.